petsa 13 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Pila lang tawe. Anyway, sa itong sa ni Christmas countdown, we only have 3 days. Christmas Day na. Pila 3 days? 103. Magic ko no pang siya na. 103 days more to go, Christmas Day na. Bisan mapaang, mainit ang aton panahon, bisan may pagbulubugno, pero hindi gid malikawan na ang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin sa tion sang kaagahon. Pagulpi pa brown out, gaingaw na, di ba la? Ay, nga mga anak mo. Anyway, sana hambal ni naton of the night kita dira sa inyo mga liliswan sa mga radyo, tub-tub-tak na alas 3 kita sa sininga hapon nga mag-op the night. Kag aton kamo pagalingawon sa pagbasa naton sang aton siniya isa sa mga nabaton nga sulat sa karon iya nga hapon ay abaw kaina Tita Wilma. Kaina pagbasa ko amay na naman. Kung sinta sang nagligad nga adlaw tumadumduman ninyong hibubunot sang isa ka amay sa iya sini anak nga kamagulang subong hibubunot sang amay sa iya unika iha. Ba? Pero may bata man siya nga lalaki. Anyway, hibaluon na ito ng kaundan sinang iya panaysayon man karon sa nagakatabo sa iya sini kabuhi. Masakit man sa nahambal na naton anuman nga mga pagtilaw ang nagaabot sa aton sa nikabuhi, wala sang makapugong sa aton sa pagpasimpalad kag padayon sa pagpanglakaton sa sining dutang luhaan. Ara naman sila. Gani, relax lang kamo dira, pa-share naman paniagan nyo. Samtang ara kamo dira nagaupon kay Tita Wilma sa mga lilisuan sa inyo mga radyo 684 kHz kita nga nagaup din na iya sa sininga hapon. Relax lang kag piyong-piyong yum-yuhom yam-id ano pag Tita Wilma ang mambal na nila da be ay importante iya nga magkalingaw-lingaw man kita bisan sa makadali lamang di mala. Oo, kang ibang dira nagahikahus naman nga makahingagaw man sang ila kalingawan, okay lang gihapon ina. Okay lang gihapon ina. Kag importante lang gid para sa aton kun anuman ang natugyan para sa aton nga mga obligasyon, hindi ginaton ina pagpabayan. Ay inyo man mga mensahe, inyo man mga greetings dugay-dugay, ari lang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman paagi sa Facebook page ng Action Radio Bacolod, sa mga naka-FB Live, kumusta lang kamo dira? Paamo ka na balana? Ara kamo sa FB Live ng Action Radio Bacolod, pwede man ninyo dira mas-send ang inyo sa mga greetings, inyo man mga good comments, piece of advice para man sa itong letter sender sa karon nga hapon. Ara lang da kag like natin kag share, and this is my life pati na ang pili ka mga programs diri sa Action Radio Bacolod, mga public affairs program nga nagadulong man sa inyo sa mga balita, mga interviews, di ba? Kag magluwas din ang mga matahuman naton nga mga drama diri sa Action Radio Bacolod halin sa agay tubtub maghapon. Kag magluwas pagid sina Tita Wilma, ang mga matipon manda nga mga balita naton nga ara iya naka-post sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Paki-like at paki-share naman kag ipadala sa inyo man mga palangga man nga ato sa mga malayo nga lugar. I-update naton sila sa nagakatabo di sa aton ana. Okay na siya Tita Wilma. Kag magluwas man sina sa nahambal naton ang panahon sa karon hindi ginaton iya mapunggan, di ba la? Hindi naton mapunggan bisan paano nagadupoy-dupoy tuod ang mabugnaw nga hangin sa tion sang kaagahon, pero sa sininga tion mapaang wa kamuda sugid lang na mapaang nga aton sini panahon. Bisan magsiling atong bagyo nga si Inday nakagwa na, kag ang isa naman itong ginamonitor nga low pressure area, suno sa aton Weather Bureau ang Pag-asa. Ara na, nangin isa na kabagyo, ara na siya sa ibabaw sang Philippine Sea.
bagay naman nga posible makasulod naman sa aton PAR na sa aton Philippine Area of Responsibility sa maabot nga adlaw sang Huwebes. Makitaan siya din, ara siya sa extreme, no? Sa putok-putukan sa punta nga bahin sa Northern Luzon. May puwersa siya sang hangin 45 km per hora malapit sa sentro. Iyan naman pagmadlos nagalabot sa 55 km per hora. Direksyon niya pa, ano ginitawi? Ang iya direksyon pasidlangan nga bahin sa Pilipinas. Mahinay ang iya sinipaghulag na. Ay, hoo. Sa karon nga adlaw bitub-tubwason sa aton Weather Bureau na nagamat-amat siya baskog. Pero makita nga magapabilin siya nga ara sa malayo. No, malayo nakaantad siya, nakadistansya sa landmass sa kadutaan niya sa Pilipinas. Isa man sa rason nga hindi kita direkta nga maapektuhan sa ning weather condition diri sa aton pungsod Pilipinas. Kag tungod man dira, hindi man syempre madula ang posibilidad sa pag-asa nga mag-issue iya na sang weather advisory in kaso nga mangin posible nga magbaskog ang pagbubo sang ulan. Since nga kaina lang gid iya gin-report sang aton sa ni state meteorologist nga nakagwaan na sa PAR si Inday, pero nagahulag siya karon mahina ang paghulag ni Inday. Ara siya subong niya nagapautaw-utaw sa kahanginan sa ibabaw nga bahin sang East China Sea. Okay. Magamay lang gid nga update naton sa aton sinidalagan sang panahon at nahambal man naton hindi nami kung mawisik-wisikan kita sang tulot-talithing nga hindi man naton mapaktan kung kisa may panalagsaman nga mga pagtupa sang ulan ay mga anak kabudlay sang aton sitwasyon sa karon. Pero amo na siling naton bisan sino subong nagakatingala nga ang kabugat sang lawas kuman nga daw wala ko energy, daw wala ko kusog man. Epekto ina sang tuman kainit, tuman kapaang naton nga panahon. Di syempre ang mahambalang gid ni Tita Wilma kun energy ang problema. Kabaskog sang lawas ang aton problema. Nagahambal gid kita nga kinahanglan mag Dr. Pinoy Squalene Capsule ikaw adlaw-adlaw. Kag kabalo-bala ka mong Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Dala ang imong nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
now sa Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God.
Ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko. Ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan ma'am muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures. Suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop. Tawe, check attendance lang ko. Tamyawa man kami kay mga avid listener gid kami. Nga mga senior, gakalingaw gid kami kun imo na programa. Si Jutay, si Mila, sino pa gyud? Si Angie, kag Mayet. Diding Loksin, salamat gid. 52 or 5572, madamo gid nga salamat. Good PM tawe, nya gata,
ano ni, balunggay, lunod, jabang ros, Tatay Tony. Ay, manamit ni na Tatay Tony, king kamatisan mo. Ay, magsiling ka lang niya balunggay. Makamuha na. Masustansya nga klase sang utan. Okay, taya, salamat sa pagpaambit mo sang imusudan panyaga. Suwak na suwak gid. O, di ba la? Tune in on Tune to Family Domyos ang barangay San Teodoro Binalbagan, Ma'am Monica Zandra, baby girl, ay si baby girl na special child. Okay, ginaiya, swerte na. Napalangga Jun Lambatin Domyos ang pagkaw, bantayan ka bangkalan. Hello, baby girl. Paamo kay nabala na 6989. Baby girl, salamat din sa pagpamati kay Tita Wilma, ha? Yes, Tita, good PM lang na sa imo. Great ko lang maayong hapon sa papa ko nga si Papa Tony nga nagalain ang pamatyag ta. Paayo na pa kag sa akon manghod si Daday sa Alingasaw. Mayong hapon lang. Kag sa family Pasuit, Templatura family, Romano kag Palata family, maayong hapon. Halin kay Rosie sang Canmoros. Thanks, Gita. God bless you. Likewise, my dear. 8748. May damo gid nga salamat. Abaw, nga mga anak ka mo. Alas 12, Ace na Action Radio, Philippine Standard Time. Ang mga naka-online naton dire, ang mga palangga, ang mga tagpalamati, relax lang kamo, kay buyluhan lang kamo karon. Dugay-dugay ni Tita Wilma. Standby, Anay. Mabasa kita sa aton sulat sa Sininga Hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga ton letter sender karon nga hapon taga Barangay Banago. Isa ka amay, no? Ang ato letter sender isa ka amay halin sa Barangay Banago, nagapatawag siya sa ngalan Diego. Kag ang mensahe ni Diego kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lang ako nga Diego. Lapit-lapit gid sa tuod kuman nga ngalan, taga Barangay Banago. Tita Wilma, isa ako kaamay. May kabataan man, pero wala na ang akon asawa. Gusto ko lang ipaambit ang natabo kag tubtub subong problema man sa akon kabuhi. Natungod ini sa akon bata nga babae. Nagakasakitan ako kung magsabtanay kami nga duha. Wala ko ginapaabot nga magwa sa iya mga bibig ang masakit nga mga tinaga. Amo na ang iya hambal, tita. Wala abi kamo tinapusan bisan high school mo, kamo ni Manong, problema lang kamo sa akon. Sakit pamatian, Tita Wilma. Akoon ko, wala tuod ako nakatapos sa pag-eskwela, tungod naglayas ako sa amon. Nagpalayo ako. Nakapamanila ako sang una. Nagpasimpalad, pero wala ako ginswerte. Pero ginsuportahan ko ang pamilya ko. Ang akon utod, kag ang akon ginikanan. Sang ulihin nagpauli ako diri sa Bacolod, nakapangasawa, nakaobra. Nakaangkon kami sang bata. Pasalamat ako tungod. Napatapos ko sa kolehiyo ang akon bata.
Kabalo ako, Tita Wilma, nga maalam siya. Gani nagpaninguha man ako nga matagaan siya sa maayo nga edukasyon. Sa iya magulang nga lalaki, wala ko sang mahimo. Tungod, away lang kami kung pag-eskwela ang hambalan. Lain-lain ang amon sitwasyon. Ako, wala na ka-eskwela, tungod wala. Sang mapa-eskwela sa akon kay wala kwarta. Pero ang pagkabig niya, nga ako wala sang tinunan, masakit pamatian para sa akon. Pero, Tita Wilma, palangga ko ang bata ko nga babae. Gusto ko lang kontani nga respetuhon man niya ako. Tigulang na ako, gani hindi na ako makaobra pa, may masakit pa. Ang iya naman magulang nga lalaki, wala man respeto sa akon. Ang ginaintyende, ang iya lang bisyo. Hasta subong, wala pa nakapangasawa. Ginaako ko ang mga sala nga nahimo ko sang una, kagin hinulsulan ko gid tanan. Pero ulihin na ang tanan. Wala na ang akong asawa, kag wala ko matagaan sang maay na kabuhi ang akon duha kakabataan. Pero nagapasalamat ako kay maayo ang trabaho sang akon bata nga babae. Galing ang iyaba-ba kung maghambal sobra. Katalom sang iya dila. Kasakit pamatian sa akon nga iya amay. Maayong hapon, salamat sa pagbasa. Kutob lang dere. Diego. Okay, sa imo Diego, salamat una-una gid sa tanan kag maayong hapon. Salamat gid sa imo pagpaninguha nga matapos mo man ang imo mga dinalan nahanungod sa imo mga hinakit sa imo kabuhi. Bisan sino man guro nga ginikanan kung sabton sang ila sini anak ilabi na sa karon. Suliton ko naman na uli. Ilabi na mga ulihing tubo nga kung magsabat sa ila ginikanan amon makasiling kita nga ginikanan kung magsabat ka daw wala tulan ang dila mo, na? May ara na mo ang paghambal sa ginikanan magpanabat-sabat ka daw wala tulaan ang dila mo. Sabton ka man nga, may tulaan ang dila kay daw wala man, di ba? May ara sina naman ka. Masakit matuod, ilabi na kung kaugalingon mo nga bata ang magsabat sa imo sa mga matalong nga mga tinaga. Pero sa nahambal na itong damo na siya rason mo, na? Di ba lasang nakaligad, gin-isa-isagid ato ni Tita Wilma na hanungod sa ginsaysay man sa isa ka iloy na tungod sang iya hinakit sa iya bata nga nagahatag tuod pero may mga pagpanumbat sa iya na masakit ina na kay ti nagahatag tuod sa ginikanan pero may paaman nga mga matalom nga tinaga. Sa karon nga panahon moderno ang tanan, hindi na malikawan naton nga mga ginikanan ang mga masakit nga tinaga nga aton mabatian halin sa mga kabataan. Amo nang siling ko kinanglan preparar lang na. Preparar lang, hindi lang paminsaron mo, kundi ang imo balatyagon. Kay kadamo sang rason kun nga amo sina ang kabataan sa karon. Kay siling ko gani bisan anhon naton kapag mold, bisan anhon naton kapag porma sang aton anak sang aton mga anak nga mangin maayo sila nga kabataan sang sosyudad sa palaabuton apang tungod sa mga impluwensya sang nagkalain-lain nga mga bagay sa palibot. Hindi naton control ang tanan bilang ginikanan. Anak man naton sila, bata naton sila sa unod kag dugo, pero hindi naton mauyatan kag hindi naton mahakos, hindi naton makontrol
ang dalagan sang ila paminsaron kag balatyagon. Hindi ba na? Amo na siling ko mga ginikanan, subong kinahanglan, ano na lang gani, kabalo ka, magbadton sang tanan, kag kinahanglan, hindi na magsagad ka lisod, kundi kinahanglan tun-an na lang naton kung paano kita makaupod sa ginahulagan nga kalibutan sang aton mga kabataan, kag tun-an naton ina. Amat-amato naton sa pag-adjust ang aton kaugalingon para bala ang sulod sang aton puloy-an may kalinongman, ang sulod sang aton puloy-an may paghangpanay man, kag makabatyag man kita nga may paghigugma nga nagahari sa sulod sang balay, ilabi na kung maalumanay, kag may anggaanay, may dugsinganay, di ba la? Kinahanglan himuon ginaton ina nga mga ginikanan. Kay hindi na inalipod sa aton ang realidad sang kabuhi sang kabataan sa karon. May kasalanan man ikaw. Ikaw mismo nag-ako sang mga kakulangan, kasalanan nga nahimo mo sang una, na kag kun nga aamo sina ang tratasyon sang anak mo, ang imo lang ginapangayo respeto. Na ang tanan, tandaan mo lang, sorry gid, Diego. Ang tanan, hindi mo man maangkon subong kung anong gusto mo nga matabo, pero hindi ina mangin imposible para sa imo. Kay kung tanaw naton, bisan wala ka sang tinapusan, wala ka makaangkon sang mataas nga edukasyon, pero naghimakas ka, nagpaninguha ka, nga bisan ultimo lamang ikaw nga trabahador apang naninguha ikaw na nga matagaan sa sang maayong edukasyon magkatapos siya, di ba la? Inang bata mo nga babae, abaw, amo pa na nga masiling bala ang amay malapit sa bata nga babae, ang babata nga babae tama ka close sa iya amay. Kay ang mga bata nga lalaki, ara iya mahagop sa ila mga iloy. Amo man ang mga iloy mahagop sa ila bata nga lalaki. Ara na sa psychology mo, di ba la? Pero, sa nahambal na naton, kung kaisa inang mga ginakahamutan, kaginapakaali naton, amo pa ang makasakit sa aton balatyagon. Pero kinanglan tunan ta na, ha? Okay lang na siya ya, tatay Diego. Masiling ka tigulang ka na, dugang pagid na, paghambal mo nga tigulang, nagdugang pagid. Kay nga sa pagligad sang panahon nga nagadugang man ang imo edad, kang magsiling ka nga tigulang ka, nagasensitive man ikaw, buot silingon, bala nagapusong mamon ka man. Nga kung kaisa, sabisan ano nga bagay, nagakasakitan ikaw. Although nga makasiling ka, nga naamat-amat ko naman na Tita Wilma adjust ang kaugalingon ko, ginatunan nga mabato ng mga babatian ko nga mga tinaga ang halin sa iya, pero nagakasakitan gid ang akong balatyagon. Amo na iya ang ginikanan. Amo na lang na isiling naton ho, okay lang ina. Makapaumod, pero kung maayo ng sitwasyon, eksplikar kag ipaatag naton sa ila, nga ila man maatagan nga ang tanan, kag makitaan man nilang sala man gali sila. Kag ipanawong, ipabatsyag man naton sa ila, nga kamo may kabataan man sa ulihi, kag basi bala na sobra pang himuon sa inyo. Ay, bala, mga amusin nga. Galing kay subong kabataan, balan mo, na balik nila sa imo. Ay, ho, mga anak ko. Ha? Ang masakit lang kay kung wala kay katapos, anon mo na abi, gusto mo man magkatapos, pero ti wala sang inugasto sang una, nga maka-eskwela ikaw, pero naninguha ka. Hindi na paggamita nga issue, na? Tatay Diego, hindi na ina paggamita nga issue sa imo bata nga babae. Kay nga, kung padayon mo ina nga gamiton, nagadugang ang kasakit sa imo kaugalingon, dako nga problema sa uli hindi ka papagsapakon sina. Okay, batunan na lang kung wala ka tinapusan. Okay lang at least na mapabugal niya nga nakatapos siya sa iya pagtuon. Kung may kakulangan, kung may sala ikaw nga nahimo, sadtong buhi pang ila sini Iloy, nahinulsulan mo naman. Di ba la? Nahinulsulan mo naman kag nagpaninguha ka man nga magkabawi. So be it.
Hindi na magbalik da. Kung ano man ang nahinimuan mo nga hindi mga maayos ang una. Importante is nagtarong ikaw, naghinulsol ikaw, kagin. Buligan mong kaugalingon mo nga mag-usoy sa maayo iya nga banas. Dira ka na lang focus. Ha? Hindi ka na mag-focus sa mga sitwasyon nga hay, makapawasak sang imudughan. Ay, oo nga mga anak na. Problema gid man na kay kung kaisab lang makasiling ka, mayo pa kung kaisa ang iban nga kabataan, may mga pag-angga sa imo. Pero imo kaugalingon nga bata kung maghambal sa imo, do pinalusot kanila sa ilang awas. Hindi bala may mga amo sina nga mga, pero hindi tanan nga kabataan amo sina. Sa nahambal na naton. Kung nga nag-amo sinang mga kabataan, may mga rason sa likod sina. Ha? Kung hindi man problema sa panimalay, ang naka-influensya sa ila, ara man sagwa, ila mga amiga, ila mga amigo. Di ba la? Okay, sa ila man ginakahuyugan. Kabalo kita kung ano ina sa karon. Kapin pa mga kabataan nga mahuyugon sa games online, di ba la? Gakadala ila na da emosyon, di ba la? Bisan, kita hindi ta kabalo nga mga ginikanan, pero makita nato nang nagakatabo, nagka-apektuhan man kita, kisa gulpi lang magsyagit mo. O, sa tutuod lang. Hay nga mga anak mo. Kung daw hindi mo na makaya ang ginapanghambal sang bata mo nga pabalik-balik ipasa Dios na lang inatanan Tatay Diego na kag padayon na lang bisan may masakit ka man namo kana bala bisan may edad ka na kay suno sa imo nagatigulang ka na kung kaya mo pahulag ka lang kay nga ang Dios wala nagakatulog ara lang siya nagatamod sa aton ara siya nagaobserbar makita niya ang tanan nga nagakatabo sa tagsa sa aton, gani hindi ka man maguntat sa pagpanawag sa iya, kay magdangop sa iya, kay hindi niya kita sinapagpabayan. Ha? Sa ato naman mga kabataan, ha? Kung ano man ang nagakatabo sa inyo pagpangabuhi sang una, kag may mga hinakit kamo sa mga nakaligad nga parte sang inyo kabuhi sa inyo ginikanan, hindi na ninyo sila pagbasula. Importante ang subong, kag may mga changes nga nagkalatabo. May mga pagpaninguha nga ilaman ginatinguhaan nga mapunan ang ila kakulangan sa mga kasalanan nga nahimo nila sang una. Hindi ina pag ibalik-balik naton mga anak sa pagsukna sa ila, ilabi na gid kun maluya na si nanay o kun si tatay. Isa lang gid kabagay mga anak ang munuhon ni Tita Wilma, tandaan nyo lang. Sang mga baby pa kamo, sang bag-o kamo na tao sa kalibutan, hasta nga nagdulodalag ko kamo, nagpaninguha na sila. Sus, abi ninyo kung anong pagsakripisyo, ilabi na sang iloy, ha? Siyam kabulan kamo nga dalahon sang inyo iloy sa iya sini Chan, kung first baby ka pa, 9 to 10 months, sakripisyo sang iloy, pinsara na bala, no? Pagkatapos, pag magbunag pa sa imo o magbata sa imo, 50-50 pa ang kabuhi sang iloy. Ang amay naghahawat-hawat man ang ginhawa. Nga kung magwa ka sa kalibutan, ano bala na? Kag ang siyempre, nga maluwas kamo sang iloy. Na sa pagbunag kag para makita man ninyo ang kalibutan. Dapat, bisan magsiling ta, kay amo na ang akon amay mo, amo na ang akon iloy, mga hindi sila maayo. Hindi. Sa gihapon, iloy kag amay ninyo sila. Kaya kung wala sa inyo, wala ninyo makitaan, or wala sa ila, wala ninyo makitaan ang kalibutan. Wala basulay, kundi, pabakas-bakas na lang sa aton pagpangabuhi. Mga anak, bisan paano, balikan lang ang aton mga ginikanan sa mga maayo nilang hinimuan sa aton kabuhi. Kay nga wala ninyo malabot ang inyo sitwasyon sa karon maayo man kung wala sa ila pagpanikasog kag pagpaninguha. Hindi naton pagtan-awon ang diferensya. Hindi naton lantawon ang kakulangan sang tagsa-tagsa. Kundi ari kita sa maayo nga bahin sang aton kabuhi nga sa diin magbinuligay para nga mangin malipayon ang sulod sang aton paningin. Amo walang nadang liabi mga anak, no?
Kay nga akong kagamu balis ang pagsinalayo sa sulod sa kabugat man matiyag mo, pati grasya nga ihatag, ha? Pati ang grasya nga i-shower ni Lord sa aton, do nagapalayo, do ginahuyop man sang hangin palayo. Pero kung puno sang kalipay, kag always ara kita sa iya, gina-glorify naton siya, very thankful kita, kag gina-praise naton siya as always, hindi bala kabudlay, gakatingala ka lang. Din gahalin ang blessing. Gakatingala ka lang may maduhol sa imo. Amo na iya kaayos ang mahal nga Dios. Kay siya ang nakahibalo kung paano niya kita tagaan sang iya grasya. Basta nagapaningwa kita. Tatay Diego, feeling lang na ni Tita Wilma ha, kulang kagid sang pagpangamuyo. Abi, mag-pray every day ikaw. Morning, noon, and night time, or pwede pa lang sa tanan nga ginahimo mo. Halin, pagbugtaw mo sa aga, upod, no? Upod ka sa iya, or iupod mo siya sa tagsa kag ginakutis ang imo mga kamot kag sang imo paminsaro. Ngayo ka permi sa iya guidance, gabay ba? Tuytuyan ka niya permi, kag ipangamuyo mo gid ang imo anak nga Lord, tandugaman sang imo mabugnaw nga kamot, ang matig kag nagadabadaba nga balatyagon sang akon anak nga babae kag niya paminsaron pasanagi man para mabatyagan ko man ang pagpalanggalin sa akon anak. Wala sang malain sina tatay. Ang aton orasan nagatiyog, ang adlaw nagaligad sinimana binulan tinuig, hindi naton mapabalik. So, samtang may tion pa kita, paninguha kita, bisan masakit nga mga tinaga ang nagakawa sa babas ang aton mga anak, ipangamuyo naton, nga antes pa man, madula ang aton paginawa, kag hindi na kita makahaklo sa mabatian man lang naton, halin sa ila mga bibig nga, palangga ko ikaw tatay, palangga ko ikaw nanay. Kag kamuman mga anak, kung pwede pa lang, hambal ka mo permi, I love you nanay, or I love you mama, I love you tatay, or I love you papa, I love you lola or lolo, tita or tito, samtang makabati pa, kag ma-appreciate pa na tanan, kay nga mangin, wala pulos ina tanan, kun hindi nababatian, sang natungdang. Ay hoo, pagpalangga tatay Diego, padayuna para sa imo, duha ka bata. Tagaan mo gid, igtalupangod, dugang ang imo bata nga lalaki. Kinahanglan, dugang pagid, nga paghangop, kag paggiya sa iya, kay hindi pa ulihi ang tanan. Ang tanan may pagbago. Pangayua ina, pagi sa imo pagpangamuyo. Nga ang imo bata nga lalaki kabay pa nga magabago, kag magatarong sa iyang pagkabuhi, kag masalapuan man niya ang maayo nga pagpangabuhi sa palaboy. Kay nga ang imo pagpaninguha nga matabuin na sa imo duha ka bata nga makaupdanay ka mo liwat nga mangin maayong pagsinalayo, hindi niya bayad sa mga kasalanan mo, kundi pagpakita ina sang imo pagpalangga kag paghigugma sa ila nga sa liwat kamo magainupdanay. Tatay Diego, kabay pa nga bisan paano, may gamay man si Tita Wilma nga napaambit sa imo na tungod sa imo sa sitwasyon sa kanila. Hindi pa ulihi ang tanan. Wala sang makahatag sang wala tupo nga pagpalangga kag paghangop kag pagpaubos sa aton mga anak, kundi kita nga mga ginikan. Ganin di ta mag-surrender. Why surrenderan? Ay bato. Kuang imo krus kag pasana, padayo na ang imo pagpanglakaton nga puno sang paghigugma. Kay ang tanan may katapusan din. Sa liwat Tatay Diego, may damo gid nga salamat kag sa iban man naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati. Pwede man ninyo ma-share ang mga nagakatabo sa inyo kabuhi diri sa This Is My Life. Masadya man, masubo man, makahalamot man, nga nakahatag sa inyo sang inspirasyon, nakahatag sa inyo sang leksyon. Posible magamit man nga pala hinandigan sang iban paginaton nga mga palangga nga nagapamati nga nagaupod sa aton sa inyo mga lilisuan sa mga radyo, sa mga nagaupod man sa aton online, di ba na? Yes, pwede nyo ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City.
pwede nyo man malabay diri, kiti pwede naman kita makamata-matikang-tikang, pwede nakasaka diri sa 4th floor sa Will Rose Building. Hindi gani araman ho, kung may Facebook account ka mo, pwede nyo gid ma-send sa Facebook page ni Tita Wilma, no? Sa Aksyon Wilma Sugaton. Hindi gani sa aton personal account, Wilma Antopina Sugaton. Alas 2:30 na, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang as si Tita Wilma magabalik. O pwede nang inyo naman mga opinion pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ato pa nga ang hangkat mga true. Barangay 684. Okay, sa mga naka-online naton dira, mayong hapon lang da. Salamat gid sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma. Miss Jane Hildori Candido, ara gid siya. Salamat lang da, mamayong hapon. Sigurado updanay na da sila ni Nanay Pert sa iyang mother dear na Tita Wilma, advance Merry Christmas. Ma'am Ana Sinoro, advance Merry Christmas to Ma'am. Kamusta ang panahon da sa La Carlota? Mayong hapon tawe Ruchel Fulgencio Susana. Salamat gid. Inday Chin Ignacio. Hello Tito Wem. Salamat gid. Kativir. Raman si Inday Kativir. Salamat gid kag mayong hapon man sa Imodera. Kay Lorena Rojas. Hello po. Monitor po ako. Salamat gid Ma'am Lorena Rojas. Good afternoon Ma'am Wilma. Please greet Catherine Pacheco on her birthday today. Thank you and God bless. And more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, salamat man ma'am. Julie Militado Patrimonio, good PM. Monitor lang ko at TY. Thanks for the prayer and for the love, Ma'am Julie. Mayong hapon, may na kay Sir Rufino Era Gabino. Sa may handumanan. Salamat gid kag maayong hapon lang dira. Okay, mga ka-ARB fan ko, no? Nagpangayo katahuran si Ma'am Jane. Hello, Dennis Richard Tibor Roma, dira sa San Enrique. Salamat man sa imo, mayong hapon, gida. Tuto Eric, salamat man. Fernando Bongbong Narciso, kamusta lang, mayong hapon sa imo. Kag kay Antonio Beronio, mayong hapon, Tony, dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Good afternoon, salamat gid. Kay Inday Homa Lumina, salamat man. Mayong hapon ko, no? Tawe, good PM, monitor lang diri sa Talisay City. Mayong hapon lang. Mayo lang ang pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carulan, Kabangkalan City. Salamat gid Tita Wilma. Halin kay Mary Joy Victorino Flores Magkawili. May damo gid nga salamat. Kay kay Maris Flor, kay Sara, kay Richel, kay Diday, good afternoon. Kay Norfi, kay Vanessa, kag kay Jane, ga-relax na sila. Kag nagapamati, gid kay Tawe, salamat gid Ma'am Ana. No? Okay na. Relax lang ka mo, ani kay balikan ko lang makaroon ang inyo sini nga mga greetings. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsalay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sa aga gito.
Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abri kung pritsa lang agi kaya nga mo ito. Imo na dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
sang mahimo, Tita Wilma. Di bala? Oh, pero patungdan ko anay dali gid lang bala. Pila ka mga mensahe sa aton text hotline kag sa mga naka-online nga hanungod sa aton sini letter sender. Siling diri ay isa sang mga nagmensahe sa aton. Inday Norms, mayong hapon lang dira sa inyo ni Inday Grace. Mayong hapon titawe kag subong man sa imo sender. Ahay, wala ka man suwerte sa imo bata nga babayi. Bisan wala ka na ka-eskwela, dapat pa siya gani magpasalamat sa imo. Kag dapat ka pa niya ipabugal sa tanan. Kay napatapos mo siya sang iya gusto nga kurso. Tapos amo pa inang iya ibalik sa imo nga mga tinaga. Sige lang sa ulihi, ilagi di na mapensaran sa uli nga sa lang ila nahimo. Kag pangayo lang bulig sa aton mahal nga Ginoo nga iya tandugon ang pensar sang duha mo ka bata nga magliwat ang ila kinaugali. Sige titawe, madamo gid nga salamat and God bless. Sa inyo mandera, madamo gid nga salamat. Ngayon sakto ginabala ang hambal sang aton sini letter sender, sang aton letter sender, sang aton sini ano panawagan ni sa inyo, Inday? Texter. Hindi na texter kaya ara sa aton live na. Okay, 5572. Siling naman ni 5572. Tawe, kaluoy man kay Tatay Diego. Basi wala na kagi eskwela nga nahimo yan na tawe. Gahibi, gid ako samtang galaygay ka. Bisan may sala na siya sa ngalan sang pagkaamay, tani respetuho niya na. Amo naganhambal kay Tatay Diego 5572. Magpangamuyo na lang kag iampo ang iya sinibata. Naman lang na kay wala man kita sang mahimo alang-alang bakulon ta nagkagprisuhon subong mga bata hindi tanan ay madala sa amo sina. Kundi sa maalumanay nga paagi kag sa pagpangamuyo. Mayong hapon Tito Wilma sudan namon sa paniaga utan nga langka may gata, may gurayan kag dahon sang tinangkong pares pinirito nga tilapia paniaga ta Tito Borromela o Calinas. Wow, kay namit sang imo paniaga 5980 na. Okay. Tita We, mayong hapon ari lang kami nagapamati sang program mo kay hapon taga Balikutok ni Banwas ang Ilog, Family Lihita. Ginatamyaw kulang da si pare pari pa okay nagaadubo. Nag-aano ba? Hindi siling nila ko, no? Ay, sa talamnang nga pagka, namit na siya. I don't know, kaya wala pa ako naka-experience na. 4166. Anyway, madamo gin nga salamat. At Tita Wilma, tamyaw ko lang si Jonah at Kim. Kag papaatong sing palaka Valladolid ga pamatigid. Salamat gid sa inyo mayong hapon 5314 kay Jonah kag kay Kim kag papaatong dira sa palaka Valladolid. May damo gid nga salamat. Tita sa imo, greet ko lang maayong hapon sa papa ko. Ipag-greet ko lang maayong hapon si papa ko. Papa Tony nga nagalain ng pamatsyag pero ayo pa na nga kun mang pero paayo na pa na kag sa iya man manghod na. Nga si Daday sa Alingasaw. Mayong hapon lang ta kag sa family Masulit Templetura Romano family Paleta family. Mayong hapon in the Roses and Canmuros. Salamat kid. Din ito gani kaina. May ari pa ko din nabasahan. Dali lang din nga mensahe para sa aton letter sender. Siling niya ari siling niya 6989. It's not a matter how your educational status was. It's all about who really you are. Respect, it's more important in life. Yes, Junjun lambatin domyo sang pakaw bantayan kabangklan pandamo gina salamat 6989. Importante ginabalang respeto bisan ano landang itsura sang atong ginikanan, ano man na sila sa panulok sang iban, ang ginikanan naton isa lang sa kalibutan. Ay, oo. Kapita tawe, mga pita ko no, tamyaw yan lang mga tao. Tamyaw ko lang mga tao sa amo, si Tatay Duan ni Mama Wilma Jr., Anita kag family of Ricky Bailon, nagatamyaw si Bugok, 5649. Ay ginatamyaw ko dagalidumduman ko mga taga-placer. Mas bati mayong hapon lang dira sa inyo ha. Siling naman ni 0152, Tita Wilma, dira ko nagakompormi sa imo halambalanon. Nga kon may wala gahang panay daw mabugat
ang pangabuhi. Insakto gina iya 0152. Kung wala nagainintindihan ay ang tao sa sulod sang isa ka puluyan, hindi ta na matawag nga puluyan, balay lang gid na. Kasi nila anong diferensya sang home kag house. Ang home puno sang paghigugma. Ara nakasentro ang mahal nga Dios. Ang house nga ginatawag ti balay lang na ang ginaistaran sang isa ka pamilya, amo lang na. 14 sa ako na paghangop. Sorry kung hindi amo sa para sa inyo. 4972 the good PM Ari lang kami kapamati program kami ni Mr. K, Mr. Ko siguro. Mr. Ko, hilay-hilay sa Puno Paho, Lucy Uduhan sa Central Maaw, Bago City. Ay, 49. Salamat gid ka, kasadya. At saling, amawilig, ikuni ko sa mga basa mo. Happy Tuesday, ta. Kakapoy, bag-ulang ko takatapos pang labat na. Ari ako sa balkon, gapusing kay imo naman programa. Ti madula ang kahapoy ko. Ay, Layla naman nita. Kag ari naman tayong family ko. Alia Balagosa, Feria family, Villar family. Text ni ko subong kay ma-expire na ko mga 3 p.m. Baw nga mga anak ko mo. Dali lang, mawili lang si Tita Wilma sa istorya. Ay, hindi gigo ko ang ka-horoscope. Happy birthday, Anis. Ito mga celebrators for today. Again, na happy birthday kay Catherine Pacheco, na? Sa iya pag-celebrate sa iya birthday today. Happy birthday halin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Kag sa ito man mga kauturan nga sa ulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday kag sa mga mag-asawa nga sa celebrate sang ila man wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa inyo. So enjoy kung may celebration and be thankful and good health para sa inyo tanan. Horoscope na Tita Wilma. Okay. Horoscope neton para karon nga adlaw Martes. Setiembre 13 tuig 2022. Unahon naton ang mga Virgo. Ang mga Virgo mo ini mga natawo Agosto 23 tubtob Setiembre 23. Virgo, jutay nga problema may ara. Kung may jutay ikaw nga problema sa imo palangga, sa imo ginapakamahal, sa imo ginahigugma, ibilin sa balay, hindi pagdala sa imo ulobrahan. May ara ikaw isa ka likom nga madiskubrihan. Kung pwede Virgo, ikaw ilang away-away, ay kay basi bala magsungguran, ay kag maglawig pagyan. Kag kung may ara pagid ikaw nabatsyagan nga pagpangduha-duha, hindi man pagpilitan ka o galingon mo. Relax lang. 11, 29, 39, kag 41 mga maswerte nga numero, brown is your lucky color. Sa mga Libre naman, yes, Libra, Setiembre 24, tubtob Oktobre 23. At sa mga Libra, may bago nga offer sang work para sa imo or sa inyo. Pero tandaan mo lang Libra, sunod sa imo horoscope. Ano man nga bagay nga dapat desisyonan, pamensaron mo ginanay sang maayo. Mas swerte naman nga mga numero 17, 26, 30, 42, blue is your lucky color. Yes, Rufino era gabino sa nganduma na nag-greet ko na ikaw. Mayong hapon lang direct kang madamo nga salamat. Scorpio na kita. Ang mga Scorpio, amoy ni mga nataw Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Sa mga Scorpio naman, ang paglingaw-lingaw, Scorpio, tandai ang paglingaw-lingaw makahatagin sa inyong kalipay. Pero likawan mo lang sobra-sobra man nga paggasto. Importante, magplano man ikaw. 22, 39, 40, kag 42, aqua blue is your lucky color. Sa iluhan neton ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 22, or 23, I'm sorry. Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ay, Sagittarius, suno sa imo or sa inyo horoscope na gasiling. May kahigayunan nga manumbalik sa pensar mo ang nakaligad nga nakahatag leksyon sa inyo. Kung mangin, maayong pananawan mo karon nga adlaw, let's say positive ang pananawan mo karon nga adlaw,
makaayuhan ang maabtan. 15, 30, 38, kag 41 mga suwati nga numero, na yun green is your lucky card. Yes, Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9, bordo ka namin isang dalagan sa paminsaron sa mga Capricornian. Good for you para matapos mong imo trabaho. May mabaton ikaw nga isa ka tawag. Importante nga tawag nga makadugang hatag sa imo sang nabatsyagan mo nga kalipay for today. 20, 25, 33, kag 34 mga masuwerte nga numero. Green is your lucky card. Mga Aquarius, yes Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jasi 8. Aquarius, kinahanglan kung okay lang na batsyagan mo, mataway pa matsyagan mo, padayon na lang, kinahanglan cool ka lang, kalmado ka lang karong adlaw, kag padayon mo man ang imo pagkamahinang panon, kay nga mangin malapit ikaw sa mga tawong pikon, mga tao nga mga malipot ang pasensya karon nga adlaw, kag sa mga irritable. Lawigal ang pasensya. 9, 14, 32, kag 35 mga masuwerte nga numero. Red is your lucky card. Una pa lang inangabahin sa aton mga zodiac sign para sa aton horoscope. Relax lang. Balikan pa kamo ni Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing
their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon, ini ko pasensya na pili. Ang ato Diba? Kaya tinanok nga mais. Mainit-init pa. Philip Kenalon sa guys, salamat kid kami nga po. Baw ayawan man ko tingala ko gina anagin refresh ko damo gali sa ila. Pasensya gid pero tingwaan taman na malabutan lang ha. Utang ko lang na kay tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton tagsa ka horoscope iya karon nga adlaw. Ang mga kasamahan ko nga mga haranista kay Ruth Gabala, kay Winnie Pautan, halin kay Mr. Loverboy 4679 Puerte. Okay, di na kita Tita We, ari na kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces Pebrero 19 tugtong Marso 20. Matawhay kag colorful ang imo love life karon nga adlaw Pisces. Likawan mo lang ang mga hilabtera, ang mga chismosa para hindi ka maulamid sa kagamudera sa palibot mo. Pisces, 6, 19, 25 kag 37,
Sky blue is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Wow, Aries, may manami, may matahom nga pala tandaan na tungod sa gugma. Kung isa ka librang makilala mo subong, makaangkon ka mo sang relasyon. Aries, hindi sa tanan nga Aries, kundi sa mga singles lang nga mga Aries. Katuan na ito na ang Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20, tugtog Mayo 20, yes, Taurian, kung nakasala ka ba ito na? Wa isang malain sa tao nga nagabaton sa iya sala nga nahimo, importante pag yan, ginaako mo. Magpaningwa ka pag yan. Kag kinanglan mangin resourceful ikaw sa pagpakigbagay sa imo isig kapareho para mawin mo ang dugang pagin nga friends. 2-17-23 kag 40, orange is your lucky color. Imponto alas 3, daligid lang, Action Radio Philippine Standard Time, ay tunay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pa tapuson ko anay nabili naton nga zodiac sign, ara nakita sa zodiac sign nga Gemini. Mga Gemini, ang ining mga nataong Mayo 21 tubtob Hunyo 21, ang mga Gemini mga mahapos ini sila pakigbagayan sang ila mga kapamilya kag sang ila man mga abyan. Kag Gemini, mapabakod mo pagin ang relasyon sa sulod sang inyo sinipuloyan. 13, 22, 35 kag 39 mga maswerte nga numero. Indigo is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, ginaangkon gid sa mga Cancer ang maabtik nga paminsaron nga bagay naman nga magamit nila sa inyo no, magamit ninyo sa inyo pagtuon. Abi ninyo madiskubrihan ninyo ang gusto ninyo mahibaluan, ano ina? O hindi ka na mag-intrada. Maswerte nga mga numero 8, 24, 35 kag 38. Jade green is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ang mga Leo angkon nila subong ang kapagsik. Galing, mapagsik ang mga Leo, lipot ila pasensya, dali mapikon, dali manginit, gani relax, ha? Ang inyo pagka mapinasensyaon, dapat magapabilin nga nagapangibabaw. Leo, maswati nga mga numero 8, 17, 36, kag 40, yellow is your lucky color. Nabatian naton text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope, karon iya nga adlaw, Martes, Setyembre 13, tuig 2022. Happy birthday kay Tuto Dansin Haleko sa Menlo Phase 2, Talisay City. Happy birthday to you. Yes, halin kay Danilo Haleko. Anyway, pasensya gid na. Kadamo-damo sang wala naabtan ni Tita Wilma nga mga greetings. Tingala ko man, wala ko napindot isa, ara gali sila. Bawi lang ko buwas ha, pasensya gid. Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma. Sa karon iya nga hapon nga ato nanay Bible verse of the day halin sa Matthew chapter 5 verse 10. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Buwas na naman. Salamat gininday Sharon Padilla. Good afternoon. Salamat gid ano. Standby na sa may taong mga drama. Mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio.